ang ako nadalawat nga chika subo nga aga. Gani pongko plastar kay pag-istoryahan ta. Pero antes kita mag-istoryahan ay syempre manamyaw anay kita. Makati, Metro, Manila, may adlaw sa inyo. Kag tani ka mo naman ang ara sa maayo kayong tangang kag madamog nga salamat sa inyo nga paglantaw kag pagpaday nga pagsuporta sa akong mga videos. Halong gid kamo dira. Siling ko sa akong nga Facebook page pamangkot kay Sabton ko. Kag isa sa pamangkot amo ang anong ma-comment nimo sa kay Christine Dacera nga isa ka flight attendant nga allegedly gindroga kag ginlogos sang New Year's Eve. Antes na akong pag-sabton ang imong pamangkot. Disclaimer anay. Ini akon gid lang opinion, gani respetohanay, wala inaway, kalma mga inday. Duha ka issue ang mahambal ko. Una nga issue, droga. Para sa akon, posible nga may droga. Mga lamharon, young professionals, mga batanon, syempre party-party, inom-inom, sigarilyo-sigarilyo, konkis ang may droga. Base na sobrahan sa droga. Ginpili niya pa, mag-upod sa 11 ka lalaki sa ina nga party. Nga, wala ta kabalo. Kinaanglan ina, mabalaan pa naton. Dason, nga agin pili mo pa mag-upod sa imo nga mga abyan para mag-celebrar sa New Year. Nga hindi sa pamilya nimo. Amuin na ang mga pamangkot nga kinahanglan sabton. Ikaduha nga issue sang logos. Posible nga matabo. Ara ikaw upod sa mga abyan nimo. 11 ka bilog. Pero kung ikaw abyan, tapos gin-set up nimong imong amiga para malugusan, pwerte ka subo. Pero posible nga natabo. Kalain pa minsaron, ngara ka muda, nagkalalipungan tapos ang imong abyan ato sa banyo na lugusan. Pero syempre kay mga lamharon, amo na akon nga anag girinoal sila, hindi sila kabalo mag-react sa sitwasyon. Pero ini mga inday ha, haka-haka lang. Wala pa ini nabalaan kung ini ang kamatuoran. Gani. Hulat-hulat po natin nga matapos ang investigasyon. Pero samtang wala gapadayon ang investigasyon, ang ginapangamuyo ko lang, duha man kabilog, una. Taning 11 ka mga lalaki, ihambal ang kamatuoran. Ikaduha, sa pamilya ni Christine, tani, hostesya mabaton para sa pinalangga nila.